komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes, pitsa 28 na bulan sang Enero tuig 2020. Ano ang mga balita kag mga isyu? Nagligad nga pila ka adlaw, wala gi ko mag-intra sa isyu sa dinagsa Blascades, ang pagbinastos sa pila ka mga kabataan, bit-bit placards nga daw hindi amo, uba-uba pakita sa pila ka parte sa ila kalawasan nga porte ang was sa social media kag iban pa. Nga wala ako mag-intra. Kay amay ako. Ining ginhimo sang kabataan, huya ini sang ginikanan. Gapati kuya nga wala sang amay kag iloy, nga nagatudlo ngay muon ining kabasnusan sang kabataan. Gara-gara, drugs o anong kabagdanan, alkohol, kung nga ang nagbinastos ining kabataan. Kung ikaw amay kag ikaw iloy sining kabataan, porti ka sakit batyagon sini. Ginuba mo ngalan sa imo amay, ginuba mo ngalan sa inyo iloy, ginuba nyo ngalan sa inyo pamilya. Hamak mo nga halit ang ginimo nyo. Amo na nga wala ako nagintando, kaya kasakit mo. Amay ka, ang bata mo gitudluan mo sang kayuhan, sa gamay pa, bisan lamok kag langaw, gitabugan mo. Pagdako, husto nga edukasyon ang kinanglan mo, husto nga paggambal. Pagkatapos, amo ning imuon sa bata, sus, dumapatay ka sa uya, sini kung ikaw ginikanan, kung ikaw amay kag ikaw iloy. Amo na nga siling ko, palipason ko ini. Ang akong panugyan sa kabataan, hindi nyo paghimua, nga daw patyon yung ginikanan nyo sa kawianan. Kung ikaw amay siya, batyagon mo? Kung ikaw iloy, amak mo magwa ang bata mo ya sa social media na linibo ang galantaw, ginamaldisyon, ginabuyayaw, ginapakawian, bangod sa binastos nga ginimo. Sinong maigo sinisakit? Hindi ang bata. Ang amay kag iloy, amo ni perti kasakit nga nabatyagan sa gidikanan. Amo na kung amay ka, amo ni matabo sa bata mo, sus daw. Amo na siling sa iba, ma-suicide sila. Perti nga huya ini sa gidikanan. Amo na siling ko ba kabataan eh. Wala sila panumdum sa ila amay kag iloy, nga amo gitagaala sa dako nga kahuyanan. Di kung ikaw amay, ikaw iloy, mo nang ginimo sa kabataan mo, nagbinastos tapos sa social media, linibo ang gabalbal, linibong pakamalaot, linibong gabuyayaw. Anong batyagon mo kung ikaw amay kag iloy? Gamatunaw ka sa huya. Do hindi ka magwas balay mo. Amo na siling sa iban suicide ang gidikanan. Sakit-sakit ni batyagon, nabi nyo. Grabe ini. Nabatyagan sa ginikanan. Amo na nga kung ikaw iloy, kung ikaw amay, sakit kayo.
Amo na nga pila kadlaw gipanumdum ko gid ko ano man ang ginhimo sa kabataan man. Abi kung ikaw amay, ako abi, isa ko ka anak nagamos na. Por Dios, por Santo. Ano yung matabo sa akon? Ining kabataan ko ginambalan ko ni sa una. Kung pakawian niyo ko, mag-intak mo sa drugs, ma-suicide ko. Amo ng kabataan ko, naglag ko, ni wala ginaginda. Di amo ning natabo sa kabataan, sus! Daw gabalik sa akon ang balatyagon sa amay kagiloy. Kasakit-sakit, gid. Ginpakawian yung ginikanan nyo, ginpakawian yung pamilya nyo. Mabatas nyo man, ha? Nga galipong-lipong ang iloy nyo, gatulo ang luwas ang amay nyo. Kay gin, pakawian nyo. Ang akon panugyan man niya. Akon pabatyag sa kabataan, bla. Wala nyo nabatyagan? Kung ano kasakit sa ginikanan nyo, ginimo nyo? Sa inyo, igangyang lang na. Sa inyo, sulusadya lang na. Pulo pangayo, pasensya. Pero sa sulod sa dugan sa amay kagiloy nyo, mintras tanto, ang sakit ila ina mabatyagan. Ang buot silingon, ginpakahuyan nyo ang inyo ginikanan, ginpakahuyan nyo ang inyo pamilya. Kung mabatas nyo ina, depende sa inyo. Ambot, matulugan magamus na nga ginikanan nyo. Ambot kung anong ginimo sa ginikanan nyo. Gakulurog-kurog-guro ang kaunuran sa amay kagiloy nyo. Sa ginimo nyo nga pagbinastos dito sa siyudad San Cadiz. Por Dios, por Santo, ginpadako kamo sa gusto, gilaygayan kamo, ginpaeskwila kamo. Sa paglaom sa ginikanan, nga balusan nyo sila. Sang kayuhan na ginhimo ninyo, ang ginbalos ninyo kahuyanan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 6:38. Mabalik ako pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio
danon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 41 na. Uy, para sa kumplito nga management sa New Liver Detox, mag DTX 500 kamo. Adlaw-adlaw, ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Ang mga panakot kabla mga phytochemical antioxidant pakontra sa nagaubag nga tay cancer kag iban pa nga pamalatian, nagapanubo sa inyo blood sugar kag kolesterol. So, adlaw-adlaw hindi magkalipat tumarget DTX 500 para gidini sa inyo ikaayong lawas. Adlaw-adlaw talan kondisyon ang lawas ko naka DTX 500. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsan ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 42. Purte man, no? Ang pagkapatay ni Kobe, nangalapkap na sa bilog nga kalibutan, madamo ang mga humalangad niya. Ang iban nagilibi gid, ang iban disgustado gid, ang iban daw hindi mabaton ining kamatayon sang ila ginakabig idol sa basketball. Si Kobe, may mga tribute kay Kobe, ang bilog nga Los Angeles subong nagabatyag gid kasubo sa pagkadula sang isa sa pinakabantog nga basketballista nga si Kobe. Ti ang iya sining t-shirt kag iban pagid gina-display na karon bisan sa diin lang sa bilog nga kalibutan. Ang bilog nga kalibutan nagbatyag sang kasubo. Ilablang madugay mo sa makita may abilidad nga ginasunod sa mga kabataan kag iban pa. Dire sa Pilipinas, perti kadamo man sang humalangad ni Kobe. Ti kon si Michael pa, Jordan, sila niya ginakabig ini nga daw utod, daw mangod ini si Kobe. Kasunar ka mo? Nga pag-retiro ni Jordan, sumulod si Kobe, ang style tana ni Michael, kwayagin. Amo na kag ang pila naton ka mga dalagko nga mga organisasyon, federasyon, kag iban pa sa bilog nga kalibutan na naghatagid, naghatag sang pagkasubo kag pag-upod sa kalisod sang pamilya ni Kobe kag sa iya anak sini nga naupod sa tong nakras ng helicopter nga ginapanagyahan mismo ni Kobe. Siyam tanan ang natabo nga nagugpaas wala gid buhi. Sa karon gina-imbestigar na anano gid ang kabangdanan. Malain gibala nga panahon nga porting tiyog sa helicopter yato nakapanawag pa bulig pero ti sumigabong gid wala sang buhi. Subong wala pa gid ma-establisar kon ananong kabangdanan. Kung nga amo ato natabo sa helicopter. Kapila magtiyog mong kon bala malain nga panahon o kon may iban pa. Pero ang sakaron niya ang ginapasidunggan kag ginakilala gid kag ginkasubo gid sang bilog nga kalibutan amo ini ang pagtaliwan ni Kobe Bryant. Perti no? Ang iya sini nga tanan-tanan nga mga picture niya, ang iya sini nga halin sa pagkabata iya tubtob nga ang kasaysayan sa iya pagka-basketballista subong amo ang ginatanaw sa nagkalain-lain nga kapungsuran sa bilog nga kalibutan. Porte amo niya kabantog si Kobe, no? 41 anyos pa lang kanugo, no? Sa Hunyo kuno kadlawan niya pa, mga 42 siya. Pobre man. Makaluluoy na dala pa ang 13 anyos ka bata. Kaya ginatunan niya ni basketball, galantaw gina siya mga basketball ang bayan ni nga bata. Daw palangga igid kung may basketball, gaupod gid siya. Kaya ti, ang handom niya nga makalalaki, tani nga makasunod sa tapake, wala gid. Bayi tanan bata ya. Tiya mo ni 13 anyos, ga basketball. Kung di makadto, pod gid siya. Palangga igid, gina training, igid mayo,
sa basketball bisan wala lalaki basta nga may sunod sa iya yapak o kon sa iya sini nga pagka-basketballista nadala pa sa disgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49 na. Luyag ka mag-loan, dasig magproseso sa papilis, nubo saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Wala kamo sang iban nga kadtuan, Federlep Lending Corporation. Ara lang sa second floor sang Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. May mga satellite man sila nga opisina dira sa Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala sa corner Yungki Guria Street, La Carlota, kag sa dalan Mabini, Son Pordas Siyudad sang Talisay. So luyag ka mag-loan. Nubo kayong saka, dasig magproseso sang inyo papilis, kadto lang sa Federlep Lending Corporation, second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:51 na. Puwerte ang coronavirus nga niyo. Nag-lapkap na sa bilog nga kalibutan. May ara na sa Hong Kong, may ara sa South Korea, may ara sa India. Sos, 81 ng patay.
Ay, ho, ang balatian. Amo nang ang aton diyan na sobrahan sa piktos. Tanan-tanan na lang gasulat sa social media. May na-admit dito ho, sa hospital sa Manila. May na-admit dito ba si coronavirus. Inabalang ang aton daw medyo hindi na mayo ginagamit ang social media pamahog. Di siling sang aton sini nga mga maninilag sa ikayong lawas, wala pa ya sang coronavirus nga apektado ang isa sa mga Pinoy dire sa pungsod Pilipinas. Dasig pa ning iban social media, kag iba ginagamit nila ang social media sa hindi amo. Pamahog bala. Tigi gusto nyo gid nga magsulod na. Ginawa tayo pangamuyo nga hindi magsulod dire sa pungsod Pilipinas. Amo gani nga ginapandaman nato ng aton mga kauturan nga kung magbakasyon kamo sa mga lugar nga may ara biktima sang coronavirus ngani, ipaiway anay. Isa pa kung mag-abot ka dito, pananglitan, bakasyon kamo, isa ka pamilya, ang isa sa inyo dinakataro, ay hindi kamo mag-enjoy, kwarantina kamo to ya. Sa iban nga pungsod. Amo ina nga medyo hagan-hagan anay. Hindi kita magpasimpalad. Kay pwerte ka delikados ni. Hindi niya lahog-lahog nga balatihan. Hamak mo nga kadamo na sa kalamatay, kag kadasig magtapik kay dala sa ngangin mo. Kung may ara lang mag-abot tabi nga may kagaw sini, magkadto sa ibang nga pungsod, mag-ubo lang kag kun mangatsi kag ara kas tupad tapos kagid. Gaupod sa hangin ini nga virus, ini nga kagaw. So, delikado ini. Hindi natin paglahog-lahogan nga ibutang ta sa social media nga may sulod to sa amuni nga hospital. Basi, coronavirus, sila niya daw coronavirus to. Ilang wala kasiguruhan, bilang kutso-kutso, ginapahog nyo ang mga pumuluyo dire sa pungsod Pilipinas. Bulig ka mo pangamuyo nga hindi ini magsulod dire sa aton sa pungsod Pilipinas. Hindi lahog-lahog, gabi mananglitan na kung maglaton di sa pungsod Pilipinas, luyag nyo. Lain na kung ikaw una, iguon bla. Tiyamak mo, may mga ginamonitor lang, mga suspetsado pa lang, 11 ka kaso sang Wuhan kung coronavirus. Pero hindi pa kumpirmado nga amo gina, nga klase virus ang nagupod, ginapasiguro lang. Ang sa social media ya daw ginasure na, nga may aragid, coronavirus sa aton pungsod. Tiyamak mo na nga balita, imbes nga magbulig, kaya pangamuyo, daluyag mo pa ya, nga malatnan. Agad ubutang sa social media, ang lain kung una ka bla, nga mabiktima kung sumulod gina, kailinit mo. Inablang mabasahan mo nga, daw ga pangamuyo, imbes pangamuyo mo nga dipinsahan mo, nga di kasulod, daluyag mo pa ya, nga magsulod. Ginakumpirman mo, bisang wala sang kumpirmasyon, gikan sa aton sini, mga doktor. Ano man iman, kanugon bala, ang social media dapat gamiton tani sa usto namin ni siya mo. Dasig magpalapta balita. Hindi paggamiton sa kalainan bala. Napakamalao ko tsukotso, fake news. Ang guwaya daw hindi amo, luwega gamo. Amo na nga kanugon ba, di mga cellphone kagiban, mapuslanon ini, kung gamiton husto. Bao kaya ban, ginagamit na estinunto, ginagamit sa pamahog, ginagamit sa binastos, hindi na amo nga paggamit bala. Kanugon sang komunikasyon, nga tani mapuslan gid, madasig ang komunikasyon, ginagamit sang iban sa ila sini katuntuhan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na. Mabalik kami pagkatapos ini.
ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:58 na. Ario, bago nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sinis, ang Evergreen, nagabulig tinlo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Nagadugang man supply sa kulang nga bitamina sa aton lawas. Vitamin A, C, B, magnesium, calcium, potassium, zinc, kag iban pa. Amo nang kun nga nga ginatawag siya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang manami sa Evergreen kay aprobado sa Food and Drug Administration. Tilawin nyo ang Evergreen Herbal Capsule, mabakal na sa tanan nga sangasang Sincer Drug Store. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59 na, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,